Masobra shin ka mga persona ang ginpangdakop matapos naglapas sa ginapatuman ni Enhanced Community Quarantine sa Bacolod City. Isa ka doktor ginpasampulan man matapos ginbuyayaw ang pulis sa checkpoint. Ining balita nga itong gintutuka. Sa baylo nga magpakayo sa iya bike, ginlupot sa presuhan ang nagpakilala doktor nga gindakop sa checkpoint sa Dalan Lacson sang Sabado. Sunod sa kaplisan, ginparahan ang salakyan sini kag ginpangitaan home quarantine pass bilang kabahin sang protocol. Apang sa baylo nga magkooperar, ginbuyayaw kuno sini ang mga pulis. Ang yato ya, mapakayo lang isang iyaya nga bike nga hindi sa subong iya nga panyempo, hindi gisa nato niya piditan iya mapasulod sa aton nga border control. Residente sang Talisay City ang 44 anyos nga rural health practitioner. Ginkasuhan ini sang oral defamation kag paglapas sa ECQ guidelines. Malapit sa 20 ka mga persona nga nagalagaw kag wala pa sang face mask ang ginpangdakop sa Police Station 1. So mas pata namon so dakop namon kag dason ginapaintinti nga kung anong ilang mga violation. Ang ini nga misis nagahilibion matapos gindakop ang bana nga nagtaklas sa ginpabuta nga baral sa barangay 35. Gindepensahan sini ang akto sang bana kag nanindugan nga dapat sa barangay lang husayon ang problema kag hindi na ginpapulis pa. Pag nga, putol gid ang bulsa kag ang balon nga base mi siya ano. Di wala man mi nakuha. Sa barangay 16 naman, ginpasampulan sang punong barangay negosyante nga padayon nga nag-operate sa Episonet sa lugar. Mga customer yan, mga kabataan pa, nga way mga face mask. Silang ko to serve her a lesson. Ipa-preso ko gid siya. Apisar sang paandam sang BCPO nga kasuhan kay ipapreso ang mga pasaway, 140 ka ECQ violators ang ginpakitkit-rehas humalin Sabado. Umpisa ginpatuman ng ECQ, may 405 ka mga nalista nga violators. Sa Sagay City, ginapa-vigil sa atubang sanglungon ang curfew violators. Ginapapangamuyo nga kabay pa, madutlan sang pagbago sa tunga sang ECQ. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.